utod na nada ang mayor, no, sa di makabanan ang mayor sang kuan karon ano sang banwa sang ako sa syudad sa Sipalay, no, Mayor Gina Lizares, utod na ina sa Vice Mayor da Subong, no, nga si Vice Mayor Oscar Montilla. So anong nagkanabo do kita kakita o do kita kabati, no, sa mga tingog ni Nilaw o simpo nyo na ini, no, kamagbulig dira sa inyo sa lima pumuluyo, no, as initial masubra sa napulo ang mga nagkalamatay sa syudad sa Sipalay dala sang Bagyo Odette. No, so ang paglaslas ang baha do hindi manaton iya makabarang maintindihan ba, no, kag siyempre ang pagbagusbos ang hangin, no, so laban ang mga nagkalamatay nga ini, no, nagkalatumbahan sang kahoy, nagkalalumos, no, bago sa pagbaha nagkalaguba balay nila, no, napintalan sa mga balay nila matapos nga laslasan sang hangin. Amo na gani siling kong hangin nagapanihol ya mo. Nagapanihol kag nagangurob ang hangin. No, so diri makabaran sa dala ni Bagyo Odette. So finally nagbiya na gid siya, no, diri sa bahin sang Philippine Area of Responsibility matapos ang pagpanghalit. Samtang ang mayor sang syudad sang Sagay, no, Mayor Terdy Marañon naghatag sang isa ka gatos kasako sang bugas sa banwa sa Lacasiliana. Mismo inigin baton iya makabaran ni Mayor Romayla ni Cor Magilimutan ang ining nasambit nga donasyon ni Mayor Terdy Marañon sang syudad sang Sagay. Tani, no, panawagan naton sa mga LGUs, no, mga dagko bala nga mga syudad bala, o kon banwa nga may mga sulusobra. Tiway naman sang iban nga magabinuligay diri kundi kita manang, no, so tsempo na niya abi ambag kita anay, no, kag kuan kita, no, inamutay dalon tato pabakal ta sang mga pagkaon, bugas, no, sudan, no, kay pangatag ta sa aton sa nga mga nahalitan sa siri nga bagyo, no, so damo gid ang nakibot, no, kag nagapinamangkot diri sa aton. Kamusta ang ilog, kamusta ang Sipalay, kamusta ang Hinubaan, no, Hinubaan utod man ang supply sang kuryente, no, dito sa bahin sang Hinubaan sa Sipalay. Damo ba nakibot sa saning sa Sipalay kay may makusa barangays man kag grabe gid ang nahalit dito, no, ni Bagyo Odette. So daw sa pinakapropunta ni Hinubaan pa pinakpunta, no, but sa daw second to the last nga LGU nga nasakpan sa aton nga kuan, no, nga probinsya. Di daw diri ni sila iya na tuon iya sa kuan, no, sa north diri, no, sa western part, no, sa diri sang aton sa iya nga mapa. Bulon ta na karon niya makabara, no, si Mr. Johnny Lubogtay ang CDRMO head, no, sang Sipalay City. Kaya may signal na to kuno Bumbo Anton, no, so i-check tabi sa karon dugay-dugay Bumbo Anton para mauna naton, no, ang ining pinakalitas, no, nga mga kuan, no, mga hitabo dito sa bahin sang Sipalay, no. And karon, no, sa issue sa saning mga bawti ang pamangkot man gani ano na lang magkalanabo sa mga bakuna ta, no, base nagkalapanos ang aton nga mga bakuna, no, sa paglaslas ni Bagyo Odette, no, kay wala mga power, may mga generator pero ang unahon tagiguro ko generator importante may suga, no, sa tion sa kagabihon, no. So diri sa bahin sa syudad sa Bacolod i-check nato ni karon sa Emergency Operation Center, no, sa director, no, sa diri nga si former City Councilor Ang sa kung paano gin-preserve iya makabanan ang bakuna dira sa bahin sa Bacolod City Government Center. Kag sa malugar din nga nalaslasan ni Bagyo Odette, parehos kabangkalan, no, anong natabo dira sa Sipalay, sa Hinubaan, din ano nagkalapanos sa mga bakuna. Di ba ori naton karon niya makabanan man sa aton sa pagpalaga speaking sang kuryente, no, so daw sang udto do nagbalik ang supply diri makabanan sa bahin sang area sang Mandalagan, no, MF1 kita di mo. So malawig-lawig man, no, adon to sa iban, no, nagaantos man Japon. Subong ang ang bombardiyo sa mga konsumidores ara sa Seneco. Until now siling nagligad may nagpost, no, nga siling nila mga 5 kaadlaw kuno ko mabalik ang supply sang kuryente. Ang Seneco nagsiling man siya daw fake news kuno ina pero daw matuo daw. Daw matuo daw. Nga 5 kaadlaw bo sino matuo yang tarpulano to nga nag-text man,
no, ka nag-text, nag-post, no, nga ti 5 kuno kadlaw mabalik ang kuryente. Subong nga mga gagmay manggid nga mga lateral blagi na pang kuan may mga lateral gagmay nga mga consumers do muning na pang una nila sa madlag ko duway na muna. Di ano ang inspirasyon sa ni, no? Kay ti daw kuan ini no, inspirasyon ka ba gani malabot naman ang Seneco. Sa di makabanan ang co-op promotion said si Miss Malu Paroko. Ibalonin nato na, no? Kay ti sa punto nga ginaamat-amat kuno no, pamalik ang supply sang kuryente. Di dapat tani sa mga damo nga lagko nga mga lugar no, pero nas madalagan kung ginuna ina di, no? Sa mga dagko mga subdivision unahon man, mas damo nga estadira mo. Kumpara sa mga purok-purok malang mga gagmay, no? So mayon ni sila ni maka-speaker karon nga asa mga magagmay lang na una o sa matamat sa dragko nga mga demand, no, kung may damo nga nagagamit amo na ginapasunod nila pero tinuro kuan na gid, no, Huwebes ang gabi, Biyernes ang gabi kag Sabado ang gabi di pila na madlaga na sa 72 oras ni kalaway man tuod, no, siling nila mas okay na madula ang power sa tubig. Well, okay na, no, pero sa siling nga tsimpo ni na pwede sa una ya pwede na, no, kay ti way pa man to mga gadget way pa man mga TV to sang una mga cellphone ko na no subong tawo, no, hindi ka kutis ang cellphone niya nagalalain nga way sang charge ang cellphone niya galalain partikularmente nga ti may bagyo pa subong gusto gid nila ya mag-search mo. So ti magluwas sa radyo ti siyempre ang radyo given na, no, tanan ga pamanti man sa bumbo ang majority, no, sa sining nga mga balita, no. So ti subong ko ay ka cellphone di ka makalantaw sa internet, no. So, amo na ang ginasala mas iban. That's why, ti damo-damo kita tabok-tabok kita sa mga malls bla, nakita naton, no, ang mga, o kung nabati anta, ang mga istorya, nakita anta, mga puro pamilya, nagakadto sa mga malls, nagasiling, yati, wigid power sa gatawag sa may mata nila, nyari kami di, no, sa sining mall, wigid power, ti, ma-charge kami di ho, o sa mall, lagaw-lagaw, kaon, o ti, biyaan balay kaya wala sila sang himuon sa ila sa nga puluyan. Bangod nga wala sang power. So hibalaw tani karon diri makaparang ati ma-expect tagid, mapa-expect naton iya makabran sa Seneco. Samtang may aton sa nga scheduled nga interview from direct from Morocco, si Maria Dulce Crane, ang tubong Antique. Wow, maimaw kita karon ka taga-Antique interview naton yung makabaran sa ato sa segment Christmas Around the World dari sa ato sa pagparagan. Sige, no, sa 19 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi sa ato sa palatuntunan sa Zona Libre. No, so bumaton pwede ta na mauna no, si Sir Junilo Bugtae or Bugtay, no, para sa sining pag-ibalaw naton yung makabaran sa sining pinakalaytas daw nga sitwasyon dito karon sa bahin sang syudad sang Sipalay. Bag-o lang gid, no, nagbalik sa didiri makabaran, no, ang aton siri ang mga ang supply, no, sang kuryente, ini supply, no, kundi ang serbisyo, no, sang telecommunications company diri sa aton sa may bahin, no, sang Sipalay nga area, no, dutong hinubaan i-check ta man ni, no, kay hindi gid nato makontak duha ka mga number, no, ni Mayor Estrao, hindi tayo makontak, may klalaman tada, no, ang executive assistant niya, no, si Sir Eric Tenerife, sa hinubaan, no, hindi man makontak, no. So ti subong daw nagaproblema man, no, ang linya sang sang komunikasyon subong. Makabanan sa smart daw nagabisyo man smart kagsan, no, daw di kakatawag. Ti grabe, no. So ti nagbalik na kuno to pero ti hindi man gid basi ni magdugay blaw so tunguan tani bing chimpo mo anton, no, ang CDRMO head, no, sang Sipalay, no, kay karon basi pwede ta mo kuan liwat reaksyon diri ato sa gobernador kasunod sa tabo ti ano nini daw ay tagi mapreparahan siguro, no. Hindi may preparasyon man kita mo nang siling ta ang bagyo layo pala makita ang tanan pero galing kiti why naton nga expectar.
So nga amo ning halit niya kag magalabot sa signal number 4, no? Magalabot ini makabanan, no? Sa signal number 4 ang ining nasambit yang bagyo, no? Sa aton man sari nga mga kabombo. O sige, diri tabi maagi bombo anton sa akon sa piyak kay parang makwanta, no? Kay base alang-alang da sa imo, no? So pwede mo lang ano dao, i-flash abi anay ang mga picture da sang kwan sang sipalay, no? Kay parang makita anta amo ning actual, hindi kada ka kontak kay gabisyo na, no? Gabisyo subong ang smart kag ang sun, no? So ariben diri tabi sa isa pa gid wala gid mo anton kun damong imong kwan, no? Nga ginakuan lang ang mga serbisyo, no? So hindi ta to subong ka kwan sa ila sang kwan sa video kay nga madulom tong area. O diri lagi kita na maagi kita at least may komunikasyon bala, no? Kita didto rekta, no? Sa hindi makabanan sa rekta tiara, no? Sa sudad sa ipakuan lang kay Sir Bugtay, Sir Junilo, no? Kay sa kun ginayo ko to tani ko para makita bala ang kwan ang video, no? Ang itsura to bla subong tigili kay gabi subong tay nagkuan gisa sa bumpus gin kuan lagi anay diri may mga generator kami diri pero kuan lang gid ni anay nang purely sa suga lagi di anay di sa amon ho. Kag ti maka-charge kami ka ano di no ka amon nga gadget. Pero daw nagbalik na ang supply, no? Dito iya makabanan sang supply sa serbisyo sa signal, no? Sang aton iya makabanan nga makautoran sa sudad sa sipalay. We have Sir Junilo Bugtay ang CDRRMO head, no? Sang Sipalay City para i-check naton anong pinaka-latest, no? Kay daw nakibot kita sini nga report gati kadamo gali sa marag kalamatay masubra sa napulo, no? Sir, aming gabi sa imo sir, live kita diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook live man sa Bombo Radio Bacolod kad sa YouTube. Si Bombo Ponce ni may gabi sa imo sir. Mayong gabi, Bombo Ponce kag sa parang tigplamati sa imong programa. Mayong gabi sa ato tanan. Okay, salamat gid sir, no? Sa saninga time at least na-contact namon kamo sa nidra. So, sir, ano bago lagi nagbalik ang signal sang telecommunications sir? Actually, nila nga po nakabalik ang signal naton dere, no? Ang smart, amo nga na naka-chance at naka-contact man sa iba naton nga mga grupo nga maka-update kita sa status diri sa sang Sipalay. Yes sir. No, so amo ginang aton hibalon sa atis, no? Thank you Lord nga nakabalik ang signal. Sir, do damo gid ang nakibot. So damo man gapin mangkot diri sa amon. Kamusta ang Sipalay nga way gid gin balita ang Sipalay. Hindi man kami kapang contact dira kay wala man sa mga signal bag down tanan pati ang power, ano? So gusto gid naton mabati kag damo gid ang nagabantay subong sa especially mga pamilya nila nga wala dira subong pero sa iban nga pungsod, sa iban nga lugar nga nagapamangkot para batian na din sa Bombo Radio. Ano ang latest nga sitwasyon dira karon sir sa syudad sang Sipalay? Actually, ang aton subong sitwasyon diri kung di sa mga casualty nga natugas ang Odette nga bagyo. As of 6 p.m. subong gabi may ara ang Sipalay nga 14 nga confirmed death. Kag may 12 kita nga missing pa. 14 ang confirmed death, 12 ang missing. Yes, sir. Kaya tuloy kagina sa ngaga, may 50 nga number of missing. Kaya nagkanda kita sa verification ka confirmation sa mga pamilya nga nag-report diri gapon sa amon sa office. So, ang iba nila nga mga paringti ang mga pamilya man, nila sa ila panimalay. So, out of 50 nga missing, nag-down na lang kita subong sa 12. Okay. Sir, tama ka subo, no? Nakadugo ang aton nga korason sining babatian ta nga amo ni kadamo ang nagkaramatay. So ini sila tanan retrieval na lagi ginagipekta pitigayon sa sir kag why nagid abi tsansa nga nakit-an sila nga buhi, sir? Alam mo na sa subong adlaw nagtandak na kita dayon sa search and retrieval operation. Upod sa naton nga mga tropa, no, ang 15th IB Philippine Army diri, ang Regional Mobile Force Battalion sa PNP, ang Philippine Coast Guard,
Bureau of Fire Protection kagamupod naton sa search rescue nga diri sa siyudad sang Sipalay. Oho. Okay. Sir, paano ini sila sa inyong retrieval? Anong mga kuan nila sinina? Ang rason sa kamatayon ni nila, sir? Actually, alos nga nakakatwan nga mga dita sa is puro drowning. Drowning. Oo. So, subong, may ara kita nga clearing operation gina sa talan kay hindi kalabot kita sa mga area nga dapat naton kadtuan. Tungod nga ang tanan nga mga poste, ang mga kahoy nga ara ka na nakatumba sa tunga sa dalan, amo na kaginanggit fokusan naton para nga ma-open naton ang aton mga dalan pakadto sa mga area nga may mga damo nga reported nga mga missing. Oho. Okay. So, sa diini nga mga barangay, sir, taman siguro ni, no? Ang inyo nga ang nakitaan ining mga nagkalamatay. Actually nga itong mga naka-retrieve nga mga kadaberano sina, ang along sa aton nga mga Sipalay river balang sa mga riverbanks, kaga diri sa mga Kapadyangan, Hill Montilla, Mambaroto, tungod na daw na gulpi awas ang atong tabi ang aton nga suba. Kagang halos ni sila ato sa mga upland naton bala sir. Oh, okay. So pero ano ba niya sila, sir? Gin-advisean sang evacuation? Yes sir, actually prior sa pagtupa diri sa Bagyo at before sa pagtupa nakamiting ang aton nga DRM together sa aton nga mga DRM nga officers man nga ato conduct sa mga preemptive evacuation sa tanan nga mga areas kag ang mga residents nga ari diri sa may mga riverbanks. Grabe, no? So ini na pangkilala ni sila tanan, sir? Actually ari na nakita na ang tanan ang aton nga mga patay kag ano na naton sa aton nga mga morgue kag natang Balsmar naman. Oo. Okay, duala ka barangay o tatlo ka barangay ini sir ining 14? Dalaga na siya 5 sa barangay, pero ang kamot na nakaselfie daw mo ng 3 gid ka barangay. Kaya ang dares may ara nga tag isa. Okay. Sir, guro ba sinauyatan mo na mga pangalan nila, sir? Ara da sa imo? Ato subong sa aton kaya consolidate pa kami sa amon nga report. Kaya conduct pa subong akon nga mga staff sa nga meeting for consolidation sa tanan nga mga casualty. But may mga names na to sila tanan o pod sa aton nga mga missing person. Ate, sige. No, base karon mangayo lang kami dira sa imo, no? But na ti amo ni sa sir, no? So ang Sipalay, magsiling kang Sipalay, pila ka barangay ni sir along sa mga coastal gani? Ang coastal barangay sa siyudad ng Sipalay 8 out of 17. Oo, so 8. Pero actually nga ito ng mga barangay sir, daw wala kaya mayo casualty. Ang ato sa mga casualty ari tanan sa lapit sa aton gid nga mayor nga suba sa Sipalay River nga diri sa Aplan barangay. Oo. Okay. No, so kaluoy man, no. So ang city, heart of the city gid mismo ay ning mga picture, sir, nga ara no subong, no, sa official page man gani sang mga officials man dira sang Sipalay. Sa heart of the city gini, sir, ang ining mga halit niya? Yes sir. Ang mga picture nga na forward siguro dira na sa aton nga poblasyon. Oo, poblasyon. Ang sa aton nga coastal, kada may mga photos pantara na binang sa napangsulod nato nga mga barangay. So daw halos gid nga ini nga po pag inamon tapos ang road clearing operation tugod na ka mga dagko nga kahoy di kagang mga puste ang nagahamper sa aton sa pag-conduct sa nga retrieval operation sa mga barangay nga dapat na. Grabe, no? So so although nga ang bagyo nga ini sir mo ning ginasiling tabla, no, kamo man dira upod sa kay Mayor Lizares, Vice Mayor Botilla, ikaw as EE ni Mayor Lizares, malayo pa man ni bagyo perti man gurong preparasyon nyo dira, sir, no? Actually naka-positioning na kada may naka-prepare para sa in case ko anong tabo, no? So since na daw grabe ang halit sa buong diri sa siyudad sa Sipalay, at actually kagina may mga initial na kami ni Mayor sa pag-meeting kung mga assistance na dapat naton i-provide
sa mga partially damages kag totally damages nga mga balay sa aton nga mga kautoran diri sa syudad sa Sipalay, sir. Oh, so as of this time ang poblasyon wala na baha. Sa mga wala na, nag-subside na ang tubig today sa poblasyon ta, tagasta sa aton nga mayor nga highway diri sa syudad sa Sipalay. Oh, so makasiling kita sir ka pasabol na ang dalan dira sa Sipalay. Yes, sir. Sipalay going to Niban or Bacolod is possible na. Kaya bukas nga muna lang anan nga sa mga nga operation, clearing operation, ang sa mga inner barangays na lang naton. Okay. Para at least pagdagayon namon dahil nga nga mga team sa sa pag-conduct sa mga certain retrieval operation sa mga missing persons naton. Okay, sige. No, so pila ka maposte sang no say ko na kamo nang apart siguro sir no, ang nagkalatumba da. Yes, sir. Yes, sir. Muna gani nga Damo man poste na kalatumba. Sa ilas sa pag-clear sa mga kurente nga arap pa po sa mga natumba nga mga poste kaya manang isa nga indigit kami sige na tabok sa aton nga mga highway tungod nga taas ang tubig sa nagligad, plus ang mga kahoy, plus ang mga poste, plus ang mga kuryente. Seko, damo-damo ko poste ng kalatumba, sir? Damo-damo gid sir. Muna bila sir, kung itanaw ang highway, ang aton nga mga kahoy, both sides sa aton nga highway, so ang tanan nila nga tumba, instead nga diri sa tanan sa tuba sa aton nga dalan. So that's nga ang guan naton kung makalusot ka daw ka arap sa gasoto pula sa buhok tungkol sa mga makaway nga ara yan na tumpas sa mga talan. Okay, oo. So grabe no. Anong advisory dira sa inyo sir sang no seko magapila ka semana ka makabalik ang power sang kuryente dira? Actually wala pa man sang advisory sa amon kung sa Rogid Marisyon nila tawag na intindihan taman ang trabaho sa subong nga senaryo tungod nga halos ang mga poste nga may mga transformer kada ang iba pa nila nga mga facilities nga tanan nila nga dapat ilisyo. So wala pa sila ka-advise kita kung saan Rogid Marisyon mang power. So as of this time dira sa Mayor Lizares sa City Hall so may kuryente kamo dira sir pero genset ni tanan. Genset ang ginano naton sa ara sa mga City Health Office. Sa aton nga agency para sa iba naton nga agency nga makasubmit man sa ilang report pagkadto sa province, region kag sa national mismo kung kinahanglan nila nga mag-submit ng report. Okay no. So ati sa supply sang gasolina dire sir kag crudo kay may gasoline station di nga nahunlak man ang atop niya bastante man kamo sa supply sang crudo. Actually nga itong mga gasoline station dire iban sila nag-damage man, no? Actually nga mo lang gusto nga problema ang mga tubig naton. Ang mga potable water naton na kinahanglan gid sa mga tao katani. Okay, no? So potable water no kay ti na contaminate ng mga tubig sa nada, no? So muna gani no ang panawagan ginamon diri nga sa mga kaiping nga mga kabanwanan muning mga bululigan subong Sipalay Kaban Kalante perti man ang pagbaha to. Di ba sir ang oportunidad nga makapanawagan ka sir sa aton ng mga LGUs man no nga makabulig sir. Yes sir. Akala mo naman ang aton nga sir kaga ako anong mahimo namon sa LGU pag sila natin ang ginagawa para ma-provide sa naton assistance sa naton nga mga affected nga mga family. Sir mamangkot lang ko may mga evacuations pa kita sa mga evacuation center subong? Actually subong damo naman pinuli sa aton nga mga alin sa aton nga evacuation center kag nagbalik na sila Panimalay. Sa subong may ara na lang 600 plus ka mga evacuation nagkalain-lain na nga mga evacuation center out of 3,000 plus during sa onslaught sa Bagyo Odette. Okay, no? So ano kadamo nga mabalay ang totally damaged dira sir? Actually, ang atong engineering office conduct na sang assessment para sa aton nga infrastructure kag ang aton nga city agriculture office para sa mga crops kag sa mga sapat nga nakamatay man. Grabe, ni mo ay man kaluwas no ang mga sapat propiedad no. So daw na experiencehan tagid blaser no bisan diri sa Bacolod sa Amon ang ginatawag nga signal number 4 ang hangin nagapanihol kag nagangurob. What about dira sa inyo sir?
Kasi mo man ang ato nga experience yan, sinadiri tananaw, sa bilog nga probinsya, labi na gid siguro sa South nga part sa Negros, nga amo gito nga apektuhan gid sa nga Odette nga bagyo. Oh, okay, sige. Anyway, mabangon kita, no? Amat-amat, no? Sa sumayman kay ti Wyman ginapabayan dira sa mga state officials sa Sipala yung mga pumuluyo nga apektado hasta sa retrieve operation. So, hindi kamo sa ni mauntat as long as hindi ni makita ang malocate ang 12, sir? Yes, sir. At least nga matuntanan ang number of missing nga reported sa ilang mga pamilya nga nagkadto sa opisina para at least kita mismo mataway naman po sa naton nga mga personnel nga nag-operate man. Oo. Sir, no, klarohon ko lang, ining mga napangsapwan nga mga batay na bangkay na nihin, no, nga oy na sa kabuhi. So ginpanghali dili sang tubig or napangpintalan ni sa mga debris sa mga balay nga mga nagkalaguba, sir? Actually, ang ibang sinil na retrieve namon pasulod sa ila balay nga na may aral na tumbahan sa kahoy nga naipit. So, most sinil sa ila. Sige, na utod na. Kasi ko na dula na ang power. Ang signal to. Sige, no? Sa initially makabanante mo na siya, no? Ang aton sing pag-ibalo dito. So, as of the record, subong 14 ang mga nagkakalamatay na dito karon iya makabaran sa sudad sa Sipalay. Ti ining 12 nga mga nagkalamising, no, kabay pang kuan ini, no, kabay pang makitaan na ni silang buhi, no. So pangamuyuan tala ini makabanan sa sining 12 nga missing pa. Ti imagine naglabot sa 50 gali ang missing, no, pero ti iban ara man na-locate man. Subong nag-12 na lang, no? Masubo. Kay tabo subong dito sa Sipalay after sang sining halit, no, ni Bagyo Odette. Signal number 4. Pag-igo sa aton. Sir, pasensya ginautod kita guro sa signal ninyo mandira. Anyway, buwas ano oras ma-resume ang inyong retrieval operation, sir? Actually, mga ito, buwas kami resume kami sa namon nga search and retrieval operation that's why nga sa bulga ga-planning kami kung sa din ang mga area kakang aton nga sa clearing operation sa aton nga search and retrieval operation ng mga personnel. Okay. So basi kinanglanon nyo pang augmentation, sir, from the volunteer naton diri sa Amity, sa Chamber, kung ang probinsya guro tinapadala naman sang team, sir? Actually, subong ang nag-conduct subong sa aton kag nag-augment na mga national agencies concern ang muna sa sila ang aton nga 15th IB Philippine Army, ang PNP, Regional Mobile Force Battalion, DFP, ang Coast Guard nato, no? So, kakangupod naton sa mga rescue personnel diri sa siyudad sa Sipalay. Sige. Sir, mayugay kayo palabot mong balita diri sa amon direct from Sipalay. Kagati pangumiyuan talang ining 12 nga missing pa until now, makitaan lang ang mga buhi. Sir John? Yes, sir. Sir, mo ginanaton sa at least sa mga account naton tanan ng mga missing person para himos man ang ilang pamilya at least ara ng ilang mga ilang mga parente o kung ilang mga kautoran. Sige. Sir, thank you again sa saning mga information. Karon basi makapangayo kami sang lista sa mga nagkalamatay diri sa sudad sa Sipalay. Salamat kay sir, kamayong gabi halong kamo dira, sir. Yes, sir. Thank you gid sa tanan naton natin pala sa inyong programa. Salamat gid, sir. Okay, sige, salamat. Sir Johnny Lobugtay, ang executive assistant, no? I'm sorry. Na-introduce ko siya si Remo Head, no? Executive assistant, no? Sa dili makabanan to the mayor sang sudad sa Sipalay. Imagine, no? 14 na ang nagkaramatay dito sa Sipalay alone ni iya makabanan. No? Kasunod sa pag-waswas ni Bagyo Odette. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa Taknang Lasyate. Pagamayuan naton ang ining kalag sa mga nagkalamatay. Ano muni kay Trey Kwan ini kalamidad. Nagpreparar man kita, pero tianhon muna, no? Kay may mga lisagid kung kaisa. Kaya hindi naton mapaiway. Susubong ininitsimpo sa basulay, no? Kay ti ginhimo taman ang tanan, no? But ti God's will na lang. Kaya ti pagbuot naman lang ni Guro sa Ginoo, amo ginmaning ang madangatan ta bagod sang sini nga bagyo.
Atag dagta pila ka mga panumdom and then balikay kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo Radio. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya.
Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko.
Oo, sobra-sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground. Sa ring nga pagpalagad, oras sa Bomboradio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na. Ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi, diriman sa aton sa ring nga para tundunan. Sige, no? So sa mga taga para matita, no, at the same time sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo, no? So diri kita anay, no, kay damo pa sa gapon ang naga problema, no? Kag syempre ti iban daw ay pagidya sang supply subong, no? Daw ay pagidya sang supply sang kuryente, no? Sa pila ka malugar na sakpan iya makabanan sang Central Negros Electric Cooperativo kon sang Seneco. Sa ibalaon nato ni abay makabanan dugang sa Seneco anong pinaka-latest nga update diri, no? Sa sining supply sang kuryente. Mga lugar diri sa bahin sa pinaka-lugar sa syudad sa Bacolod ang wala sa gihapon sang supply sang kuryente. So ti mangin kaupod nato na bidri, no? Ang Co-op Promotion Head, no, sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. May forward si bumuan daw malana siguro, no? Para at least daw looking freshman bla, no? Si Ma'am Malu Parroco. Sige, no? So since December 16, Webes to, no? Webes nga daw sa nag power off, no? Ang Central Negros Electric Cooperative o kon ang Seneco. Wala gito kita isang supply kay ti amo gito ang paglaslas, no, sang Bagyo Odette. So ti sang temprano mga alas 3 sang hapon ara ang ulan perte, no. So asa magabi alas 10, alas 11, alas 12, no, puro na lang hangin ang aton nga nabatsagan. Asa mag-alauna alas 2, alas 3, no, kag alas 4 sang kaagahon. So wala sang supply kay ti ang espinasyon dira, no? Kay signal number 4 nga daan, ti alangan mapasugtan mga kuryente da, ti karon kung magkalatumbang poste da, no, sa makabalayan, kag kung wala magina pagayo, no, kag ti magkala kuryente da ang mga kauturan naton. So ginpakamayo sang Seneco nga patyon gidanay, no, ang kabukusan sining coverage sang Central Negros Electric Cooperative, no. So hindi lang na diri sa aton kundi pati man dito sa Panay. Off man tanan-tanan. So Friday, the whole Friday, sa adlaw sang Biyernes kahapon wala sang kuryente. The whole Friday evening hasta magkagahon sa Sabado wala man kuryente, no, sa iban nga lugar, pero sang Friday ang iban ti nabalik to, no, na-restore ang power sa Friday. So ti ini kada ka contact mo banton diri bisa akon, no. So kuan nila dabe. So hindi iya makabanan makontak o kung hindi wala kita sang supply, no, sang kuryente. Sang Webes sa gabi, Biyernes sang Biyernes sang gabi sa subong. Ti damo man subong iya makabanan ang wala, no, sa diri sang supply sang kuryente. So hibalaon naton kung balaga ti pila na ka porsyento ay han, no, ang kuan diri, no, pila na ka porsyento ang nagbalik ang supply sang kuryente. So ti kay budlay subong nga tiyempo
di na sila makambal kaya nga okay lang makambal ka. Okay lang wala sang kwan, wala sang kuryente, no? Tindi ka na kambal subong sa unang at simpo, okay lang kay tipay mo yung kanto sa mga sa igad-igado. Subong, hindi ka kapaiway, wala sang kuryente. Hindi na pwede, subong nga moderno ng technology. Subong, no? Diri karon sa aton kay ang aton siring lawas, no? Na punaan na sa mga gadget. So daw hindi kita mabuhi, no? Pwede tada ka scroll sa aton siring account, ang aton nga Facebook, no? Account, no? Sa dili makabaran so ay gido, way gid sang supply. Sa area karon sa mga porson sang Granada, ambot ano nagkalanabo dire, no? So hibalon naton karon dugay-dugay makabaran kay para at least, no, mabalaan man sang aton nga mga taga palamati ang ining nasambit iya nga balita alin sa Seneco. Although may pila ka mga porson nga nagsiliga na, pero may iban nga way na gid. Way man gid sa so madalagan na 48 hours karon alas 10 tatlok adlaw sang gabi. Ang ining pagkadula, no, sang supply makabaran sang kuryente diri sa aton. Sige, no, 1 minuto na nakaligan sa takna nga alas 8 diri sa ato sa pagpalagan, pila ka maposte ni, no, ang nagkalatumba. Diri karon sa aton, no? So may mga poste nga nagkalatumba nga ti mo nag-restore ti kadugay-dugay ara na sa may bayan sa Capitol, no, sa North Capitol Road, no, kadugay-dugay mga kayo nila ba, no, ti anhon lang importante nga ara da mga crew taraga trabaho, no. Subong ti nagpabor-pabor sa aton kay bisan abrihan mo lang bintana mo, hindi ka na maggamit sang aircon, no, makatulog ka na, no. Pero kung nagatagiti pagid siguro ni ang init, kagway na tuon sa Disyembre siguro. Ambot lang. Ay ba ni kapakapayon na matulog na lang ta sa mga pension houses, no? Daw okay pa to kay may mga aircon. Sang ti direkta maintenance balay ta nga daw hindi kita himos, no? Hindi kita diri makabana makagiho sa maayo. Amo na apektado man ang kuan naton ang giho kung wala sang supply sa kuryente. Way sa sabat. Abi bebe, no? Di ko dabi ibutangin lang da na bumbuan to, no? Basi makita ko na karon. So way gid siya. Sige, no? So do ka kuan no, do ka ina pa man ni. Sige no, kung di ulta na kay maari-ari pa ta sa isa ka kuan abi ni, isa ka communication, no? Naton iya makabanan, no? So okay man nga diri lang siya no? So ikuha mo lang da sa, no? I-on mo lang sa dayon. Naton di kami to kasulod sa imong number, ma'am. Gabisyo gid masubong pero presensahan nyo lang nay kay daw naga-delete aton nga mga interview. So bisan ganing internet ta bumuan to, no? Kuan man, no? Igod man. Ang internet ta karon diri, no? Kay do isa lang ni sila ka company di bla, no? So naga problema ga-experience man kita sa mga pagka-delayed, no, sa siring na sambit yang serbisyo. Sige, 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 diri sa aton siring nga para tuntunan daw hindi kita to kasulod sa isa ka linya ni Ma'am Malu Paroko. Pila na ka porsyento diri sa area nga nasakupan sang Central Negros Electric Cooperative ang nabalik na ang supply sang kuryente, no? Ara sa pila ka linya si Ma'am Malu Paroko, ang co-promotion head sang Central Negros Electric Cooperative. Ma'am, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Ponce, may gabi sa ating mga tagpalamati. Yes, ma'am. Salamat gid, no? Dire na ko agi kay do nito to kasulod sa piya kay do nagabisyo gid, no? Ang signal man aton, no? So, anyway, ma'am, as of the latest pila na ka percent, no, kana balik ang supply sang kuryente sa mga area of coverage sang Seneco after sa sining Bagyo Odette, ma'am? Actually, Bombo Ponce, diri sa Bacolod, halos ang tanan nga mga primary lines. Sang feeders naton may mga power na siya. But damo, pag ito sa escalated cases,
Yes. Nga wala pa sila sa suga. When we say primary lines, ma'am, anong buot silingon sini? Actually, for example, mambal kita ang Alice Feeder 3, may suga na siya no na tagaan. Oo, pero ang mga areas nga ako ang mga para sa Lolita Heights, wala pa rin kami suga sa subong kay gin-isolate kami. Oo. Ang diin nga area do nagakuan kita. Ang diin nga area, ma'am, sa inyo? Nagakuha na nga to nga dahil nagita mangita ko na siya. Okay. O basi makagwa kada gamay lang no? So para nga okay makahakop sa sang signal, no? So although nami nang sulod mo pero nagutod-utod lang gid siya. Bombo Pons, okay na? Yes. Go ahead, ma'am. Oo. Sa area nyo to wa isuga until now man? Actually nga aton mga primary lines aton. May mga suga na halos tanan. Pero ang ginatawag naton nga isolated mga subdivisions, mga purok, matingala ka, basta sa piyak mo nga linya, o sit may suga na siya, ikaw ya wala ka. Yes, oo. So ang kakatabo, may mga trouble sa linya, like natumbang ang linya sa kuryente, nabukso ang mga kuryente. So amo na ang gina-isolate na dapat. Kaya parang before kita magpasiga, sigurado kita nga wala balasang delikado sa mga pumuluyo. Okay, no? So mo ganyan ang explanation, no? Kay may nag-text gani diri may nagpalabot sa mensahe niya. Sa tupad balay ko di may may suga pero sa akon wala. Oo, actually amo nang kakatabo Bombo Pons kami diri. Sagwa sa subdivision may suga kami diri sa sulod subdivision wala. Okay. Oo. So, actually, sina ang explanation, ma'am, no? So, because may mga poste pa nga nagkalatumba, no? Yes, damo. Patas ang poste nga nagkalatumba. Oo. Pero, ang tuluyan lang natin mga lights pa lang na mga drag ko na wala man. Ang nagkalatumba lang, mga sulod-sulod na. Oo. So, why kita target sini ma'am kay damo ginagulugtas. Nagbalaho ang ilang mga pagkaon sa sulod sa refrigerator nila nga hindi na makaon kay why na freeze ano. So why kita target kay delegado may nagwa to nga daw 5 days kuno nga wala sang kuryente ti basi mangin matuod kuno ini ma'am. Ati amo gina siguro ang matabo sa aton basi labot kita nga 5 days or actually Bombo Pons, this is amazing ni gani nga super typhoon. Kaya nakapasiga kita dayon in just a matter of day, may ara kita nga mga leaders na napasigahan. Ang mga kauturan naton kung nakadumpi, ulan niya kag maan nagkala-restore ang aton mga power line. Oo. Okay. No? So, sige lang. Anyway, ado ka problema. Kita sang signal naton Ma'am Subong, no? Kay abot tatabuan gido after sa bagyo. Kahapon daw ay maninag bisyo. Amot nga Subong daw nagbilisyo na ini. Oo. O gani. O, tilawi lang Bombo Pons sa aton nga. Number mo? Sige. Okay. I-try ko na, no? Bumanton, okay na, no? I-cut lang na si Ma'am. Kay doos ako daw na kuan ano, aton nga internet nag-tiyog-tiyog naman no. So problema gyud sa bong ang PLDT ni sa PLD na lang smart, PLDT kag smart. No, naga problema sa bong, no? Kung may wifi ka mo ati okay na. So 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 diri sa aton sa nga pagparagad sa aton man sa nga palatuntunan. I-try ko bisa bumbanton sa akon, no? Para kwanta kung okay na siya. Okay. Professor Sagid, no? So, ako na lang nagapang-dispensa. Ara nga ton nga kwan na toblaw. No? Pwede mo na siya para nga kwanta siya, no? Check na to, no? Kay amo giningit sempo, no? Sa didi makabanan ang ang pagbisyo.
no, sa pati mga no, na ano na sila, no, na kasi ganun, no, na nagbiya naman. Oh. So 10 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 diri sa aton sa ringa pagkalagad sa aton sa ringa palatuntunan. Oh, sa aton sa ringa matag paramati at the same time sa aton sa ringa mga kabombo, no, sa linya karon sa Seneco ang mga primary lines, no, amo pa lang ni kuno ang ginauna, no, ang mga primary lines. So bisan ganito sa namtangan ni Mama Loporoko may kuan ko, no, may ara sang baldagid, no, kay tanan ni sang amuning communication baldagid Sun Smart. Oh, sige may matani na, no, at least mapa-explicar naton bla sa ila ang mga kuan bla, ang mga ano na tawag, scientific explanation na or technical nga explanation na Seneco lang makabalo. Oh, so ligad to nagsiling ati 5 days daw, pero dogin ko amto sa kung ati fake news ko, no, pero do matuo daw. Pero mula nang pasalamatan ta kay after sang bagyo, no, madasig man ang pag-restore sa di makabaran sang Seneco sa pila ka lugar. So di naman madali-dali, no, mapasiga ina kay may maposte pangaragkalatumba. Pero sa mga subdivision, no, pero sa mga subdivision tido ay naman sa posting kalatumba pero ay man nagsiga, ulihim lang nagsiga. No, so probably nga sa mga iban pagid mga malinyabla, no, kadira naton man makitaan ang mga posting nga nagkalatumba. Sige, no, so 10 minutos o 12 minutos na kaligan sa taknang alas 8 sa aton na palatuntunan ni plastata na nabumbanton nato sa ring connection, no, live and direct sa bahin sang Morocco. Check naton si Mama Maria Dulce Crane, no, aton sa ring segment diri mga kabana, no, ang Christmas around the world, no, diri sa aton sa riman nga palatuntunan. So balaw kita dito iya mga kabanan sa bahin sang aton nga kuan, no, sa bahin sa aton nga mga kauturan, no, sa bahin sa Morocco on paano sila magselebrar dito sang Pasko. So ginakwanta gina, no, palabot ginapalinton, no, ang ining balita para sa aton sa ring mga kauturan. Kay ti bisan nga layo sila diri sa ila sa pamilya, ti sila hanon naga-celebrar dito. Ilabi na gid kon majority sa Morocco, ang majority sa religions is Muslim, ti way naga-celebrate yung mga kabanan sang Christmas. Ti 99%, no, sa Morocco. Ti 1% na ti mga Kristiyano ti ang 1% amo lang nang naga-celebrate sang Christmas. So kuan isa, no, residente sang Antique, so dito sa area sang Panay, so may kati na labot naton ining isa ka Ilongga, no, kadito karon iya sa Morocco. Sige, no, so dugay-dugay pabati naton yung makaban naton sa ring feature. Sige, arena, no, sa aton sa ring makauturan aton nga segment ang Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa isa ka kingdom nga yara makitaan sa Maghreb region sa North Africa, ang Kingdom of Morocco. Aton hibaloon sa Algondri ang Christmas. Apisar nga isa ini ka Muslim state nga wala nagapati ka nagaselebrar sang Christmas bangod nga Islam ang ila state religion. 99% diri ang mga Muslim. Apang bangod sang 1% nga nabilin nga ginabugusan sa mga Kristiyano, Jews kag Bahais sa gihapon. May pipila sa mga populasyon nga nagaselebrar man sa Pasko sa Morocco. Kaangay sa mga Kristiyano nga mga Pilipino nga didto karon naga-istar ka nagatrabaho sa amo nga pungsod.
Ang Morocco nga ginapalibutan sa makapungsuran sang Portugal, Spain, Tunisia, Algeria, Libya kag Mali ang ginapamunuan sa karon sa ilahari nga si King Mohammed VI kag Prime Minister nga si Aziz Akanoch. Ang capital sang Morocco amo ang syudad sang Rabat. Upod na ang largest city sini nga Casablanca. May populasyon sa karon nga nagdangat sa 37.1 milyones. Sana siling na bagod Muslim country ang Morocco, hindi iniisa ka holiday ang Christmas Day diriya. However, there is a large and growing foreign population in Morocco, and yes, there are Moroccans Christians, so Christmas does exist. Samtang sa Morocco, mayroon sila sang duha ka official languages, ang Arabic kag Berber. Sa Arabic, ang mga Moroccans nagatinamyawanay sang Eid Milad Majid. Merry Christmas! Halin sa Kingdom of Morocco. Most wonderful time of the year. Oy, sige! No, sa pagkabanan sa aton sari nga makatanon same time sa aton sari nga matag para mati. Lito na kita sa Morocco, no? Aton sari nga bisita subong nga gabi si Ma'am Ma'am Maria Dulce Crane. No, sa pikan niya. Welcome na ton si Ma'am Maria Dulce Crane. Sige pa solo na mo Anton para ma-instructionan ko. Sa live sa Morocco. Ma'am, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Opo mo si Bombo Pons. May gabi sa imo, ma'am. Hello, sir. May gabi po. Sa Yes. tanan, diya sa Pilipinas. Udto karon dito sa Morocco. Diya, I think is gabi. Oo, yes. So, ano oras dira subong, ma'am, sa Morocco? Alauna, 20 sa Udto. Okay. So, alauna, no? So, diri mga lapit alas 8:20 naman, no? Sa gabi, no? So, okay na po mo, Jazz? Okay. Sige. Ma'am, ipatinduga lang bing imo nga telepono, no? Ipatinduga lang, hindi lang pagpahigda. No? Kay daw lain ang gwaya di sa aton nga, ano no? Nga camera para mapakita ta ikaw, no? Sa aton sa nga Facebook Live, no? Sang Bombo Radio Bacolod, no? So, patinduga lang ang imo nga cellphone, abi. No, kay kun i-kan mo, nablang usual lang balang katindog. Okay na, ma'am? Okay na siya mo na. Okay na? Hindi ko, wala ko kakuan, pero dili sa ako, okay man. Sige. Bombo Anthony, pakita bala sa akon para ma-explicar ko sa iya. No? So, di mo sagin, ano, usual lang bala, kuti kita mo mag, na, okay na, ma'am. No, sige. Okay na, ma'am. Sige, salamat, no? Ma'am Maria Dulce. Ma'am, good afternoon sa imo, sa bansang area sang Morocco. Salamat. Okay na? Okay, mabatian na, ma'am? Nabatian na? Okay, sige. Ma'am, no? Subong nga gabi, diri sa bilog sa ring Western Visayas, sa Region 6 aton, kag sa bilog nga Pilipinas. So, ginabatayan gid, kag dagahipit na, no? So, we have 7 days more to go, kag Pasko na, no? So, ma'am, anong mapreparasyon dira so far sa mga Pinoy sa Morocco? So, laki yun kung maamo ka o kanang naay konsiderasyon. So, pag-auton mo sa inyong rest mo, sabi mo, bilang mo kaya, dili kalawot, dili kasanagan. Kasi para maintindihan ng lahat. Go ahead. Ako, ang ano ko talaga, Isubano. Oo, Tagalog na lang, Tagalog. Sige. So, yun na, pag yung amo mo, pinalabas, so maka-celebrate ka, but mostly, diri, nag-work every Christmas. Nagtatrabaho kayo during Christmas? Ang Muslim? It's kasi ang Morocco, since malapit sa Spain, so mga tao ito, parang na-upgrade na yung mga amo. So, aware sila na tayo mga Pilipino, mga Christian, nagsiselebrate ng Pasko. But noon na, may mga amo talaga na series, hindi pinapalabas. So, ang Christmas, the same lang, no? So majority dyan, ma'am, sa religion is Muslim. That's why nga, ay gid yan nag-celebrate sa Christmas, no? Ang mga Muslim. Oo.
Pero yung Morocco nga, as I said, na yung malapit sa Spain at malapit sa Europe, Paris. So, may mga amon na napalabas talaga yung kanilang katulong para makaselebrar ng Pasko. So, yung dito, mga Pilipina, marami itong mga Pilipino, mga 5,000 yata, but mga freelance sila. Yes, mga freelance sila. Mga documented ko na Pilipino, mga 1,000 plus lang. So, mas marami yung walang papel. But, nasa tayo. But mababait din ang amo. Kahit other country po na may hindi mabait, may hindi din. But dito, safe ang mga Pilipina dito. Pag lumabas, hindi delikado. Ay, okay, no? So, kayo na lang yung nag-celebrate, ano? So, buti lang, ma'am, sa simbang gabi, so, marami no, yan yung nagsisimba ng mga Pilipino dyan or ng mga Katolik? Marami din, umpisa ng 6 o'clock ng gabi at matatapos ng 7:30. So, yun ang Pasko dito. May iba nagsisilibra, may hindi. Okay. So, at least yung spirit of Christmas, no, andyan pa rin sa inyo, no? Kahit na 1% lang na mga Catholic dyan sa ngayon, sa Morocco. Oo, marami ditong nagsiselebrate ng Pasko. Hindi katulad sa ibang na Muslim. Ito Muslim country, but marami talaga ditong nagsiselebrate. Hindi katulad ibang Muslim country. Ito free country. May simbahan dito ng mga Katoliko, marami. So, parang no? Yung respeto sa isa't isa, andyan pa rin, no, ma'am? Oo, sa dito ay pwede kumain ito ng baboy. Oo, pwede. Especially kung may special occasion, ng adobo, ng basta yung gusto natin kainin na Pilipino, mayroon dito. So, ganun ba? So, marami rin kayo, ma'am, nung wala pang pandemic, marami na kayo nag-celebration ng mga Pilipino, pupunta ko sa isang lugar para sa celebration, parang ganun, ma'am. Oo, may party din, but limited lang limited lang yung kaibigan mo, since nag-work ka, hindi ka naman araw-araw lumabas, so every week ka lang lalabas, so kaibigan mo talaga, puti lang. Okay, no? So, anyway, so ano mga pagkain yung handa nyo dyan, ma'am? Pwede kang mag-ano dito ng adobo, ng barbecue, lahat na nandiyan sa Pilipinas, pwede ka kumain dito. Pwede mo maluto, kasi mayroon naman. At hindi bawal. Even kung makakain ng baboy, hindi bawal sa kanila. Basta, respeto mo lang sa kanila kasi Muslim nga sila. Huwag ka magpakita. Oo nga, bakit hindi? Kasi kusang gawan mo eh. Oo, walang bawal dito, walang bawal. Sa Morocco is free. So, ganun. Ma'am, what about sa inyo dyan, sa inyong Filipino community, no? Siyempre, siguro yung tinatrabahuan mo dyan, yung boss mo is Muslim din? Oo, Muslim ang amo ko. May Christmas tree kami sa bahay. Gano'n? Oo, may Christmas tree kami. Nag-celebrate din kami ng Pasko, but lumalabas ako pag Pasko kasi. So, pagbalik namin, may party, but kami lang din. Cake lang, ganoon. Sino yung nag-utos na mag-Christmas tree? Yung amo mo? Yung amo ko, kasi sanay sila, palagi kasi sila pupunta. Hanggang po nag-celebrate sila doon ng Pasko minsan. So, alam nila, nakikita ako, so, may Christmas tree na sila. Ganun ba? So, maliban sa Christmas tree, may mga Christmas lights din ba? Paroles, lanterns, ganun, ma'am? Mayroon. Star. Okay. May star. Ibabaw ng Christmas tree, may star. Naniniwala naman sila sa Pasko eh. Yun lang, iba yung nila. Kasi Muslim na sila. So, nila, yung ibig sabihin, maski naniniwala sila sa Pasko, kasi nga, Jesus Christ yun, nirespeto nga talaga. Hindi ka tulad ng ibang bansa, bawal ang fire, bawal ang basta may ganoon na mga image ni Jesus, bawal dito, hindi. Libre lang. Okay. So, sa ngayon, pangalawang taon na po ito na nasa pandemic. So, although binibigyan din kayo ng break dyan, ma'am, no, na makalabas. So, siguro sa ngayon, limited rin yung paglabas ninyo. Ngayon, kasi uwi na ako last December 8, naka-schedule na ako, and then, na-cancel kasi nag-close border dito sa Morocco dahil yung barya. Omicron. January 3, ayok nga matuloy na. Okay. No, so, anyway, ilang taon ka na po dyan, ma'am, sa Morocco? Okay. No? Familiar rin kayo, no, dito sa Iloilo? Oo, mayroon ko rin. At saka, ako na lang muna dito, ang pamangkin ko. Saka kinuha niya kami marami. Yung mga pinsan niya, at saka ako. Oo, buhay na buhay. At dito, okay lang kami. Maski may COVID, okay lang din. So, sa ngayon, sa mga residents, ma'am, kamusta? South Africa ba yun? Oh, yes. North kami. Boundary kami ng Europe. Green kami ang Morocco. Safe na talaga siya sa COVID. Pero,
Diferensya rin siguro kayo dyan ng mataas na kaso last year. Katala kayo ng maraming kaso, ma'am? Para pa sa bumanton? Okay. Kibutasan na, parang nga ma'am? Wala na ta, no? Hello, ma'am? Come again? Ma'am? Oo, walang signal. Oo nga, parang nag-problema. Kasi ito, bago lang tayo ng bagyo audit dito, kasi itong problema, may signal pa. So, na-control yung samin. Ako nga, hindi na siguro mo yan. Hello, ma'am? Sige. Hindi mo ganyan problema. Sige lang fix na in a few days. Sa mga kabasa, sa mga kabasa. Sila ko bumaton ko, sa ako makabalik sa. Kaya masalatan tanang. Pasensya kita sa ato Facebook viewers. Subong, nado ang Facebook. Lang taon tabi kung hindi sila magwawaw ni. Hello, ma'am. Tuloy tayo, ma'am. So, sabi ko, siguro, ano pinakamataas na kaso na record dyan? Gaano karami sa COVID dyan sa Morocco last year? Abot ng libo rin siguro? Abot but super ngayon, safe na ang Morocco country na siya. So I hope na magpatuloy na ganito. Hindi na recall dito kasi wala na akong narinig na namatay or something. Wala na. Safe na siya. Okay. So, pero gumagamit pa rin ba kayo dyan ng face mask sa tuwing lalabas kayo? Hindi sila nag-demand na gumagamit na yung kung gamit pa, pero para maligtas tayo at safe, so gamit tayo maski hindi demand ang gobyerno. Okay, sige. Anyway, ma'am, parang nagda-problema tayo ng signal, but okay naman yung interview natin. So, natin na lang, baka may mga gusto kang i-greet na mga family mo na nakikinig sa atin, abot nito sa ilo 630 kHz sa radyo at Facebook natin. Go ahead, Ma'am Dulce. Okay, nirate ko yung mga kapatid ko dyan sa Pilipinas, sa Cebu, lalo-lalo na yung kapatid ko dyan sa May Antique, si Pidul Aroma, si Shirley Pasakyan, Merry Christmas. Okay, Merry Christmas din sa inyo. Ingat po tayo. Okay, Merry Christmas din sa inyo dyan, sa Pilipinas. Okay. Sige. Saan po? Mamaya Dulce Crane, ang ato sa isa sa mga bisita, no? Bo International Correspondent na to, live and direct sa Morocco. Watch a edition of Christmas around the world. Various celebrations of Christmas in different countries of the world. Only heard and seen on Bombo Radio Philippines. Balik tayo sa ato sa ring kapagad. May manabili na kita ng makamdom, no? Balik kita, wait up kita sa ato sa ring palatuntunan para tapos itamang saning. Bombo Radio Bacolod. Radio Este December 18, 7 p.m. 25, 24, 25, 24. Ang oras ay natin sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation ISO Certified World Class Quality. Juliet Nol, 6 years old. Ako ng blood sugar 446. Ginlawan ko na yun, inom DX 500 2 times ko. Subong papakon, pinis ng sugar ko. DX 500. Si Mommy at si Washing Machine, bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry na naman! Ready ka na sa magka, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Detergent. May triple stay may pagkakanggalang makapit, madikit, at malupit na duwit mancha. Easy ang nakada. Mula noon hanggang ngayon, all you need is Pride! Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bayo nga kabulong na kamo. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world class. Lapit na lang, may kasi na. Andam ka na. Hindi andam, dubli ka andam. Kaya nato na. Dubli kaya ma. Kaya ang bagong may brand, may arat doble tibay. Sigurado na may arat tibay resistensya. Kag subong, may arat tibay sa kalawasan. Budbulig sa inan. Kinadlan pag-unta na ha. Dubli tibay ma. Pag-unta may brand, tibay subok. Bulig para sa mapag-un na was na. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron and zinc. Together with balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang oras ay natin sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation ISO Certified World Class Quality. Smart dishwashing aids. Smart dishwashing! Smart dishwashing! Smart dishwashing paste. May pagpataling formula sobra ng epitune zero sa kawali ng dero. Solidin matanggal ng rutina. Kaya number 1 na ang Smart dishwashing paste. Tawad nakikinis sa Smart dishwashing! Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS! Mga kabombo, si Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB, DD, Bishop Cocodas, ay Christmas message. Ang Pasko sa kaselasyon, siguro ng Diyos. Imbitasyon man sa paghatag sa nagugma, sa sining tiyempo sa COVID-19, kita dinatagan sa kahipangan ng Diyos. Pag sa aton pagtatap, pagbuli, nagulupod na pagpalaton bilang simbahan sa kalubang. Gani, sining Pasko. Wala sing uli. Wala sang wait pa. Pagpasya ka Diyos, sining Pasko. Bunyo pa sa ulog, sa bago nga tuig, puno sa iya ng grasya.
1, 2, Panalo Part 1 sa Bombrado at Star FM. Araw-araw, bote-boteng paramila, may kasiyahan pa. A total of 6 million pesos worth of prizes. Ito ang mablutsig para sa inyong entries. Our Fluoretic Pawn Shop and Jewelry. Isang coupon for every 100 peso purchase of jewelry. Alfonso Brandy, isang pangkaya any size variant ng light, platinum, zero at solera. Pwede na sa isang entry. At magpadala ng maraming entries. More entries, the bigger your chance of winning. 1, 2, Panalo sa Bombrado at Star FM. Radio HMDA CFR 1553 Series of 2021. Ang oras ay natin ng ACS Manufacturing Corporation ISO Certified World-Class Quality. Para sa bayo magka-bloom sa kahop, singan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bayo magka-bloom sa hamot. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. Si Mami at si Washing Machine. Bigit sa Prime Washing Machine detergent. Hello, Washi! Hello, Mami! Laundry day na naman. Ready ka na sa manda? Chocolate, putik, diba? Kaya syempre may formula. Tagal na makapit. Manikip. Lusa peace diba? Pesos worth of prizes. Ito ang mga producer test para sa inyong entries. Rexona Deodorant. Isang anti-sachet Rexona Deo Lotion o isang empty Rexona Roll-On o Rexona Junior Roll-On. Okay na sa isang entry. Silver Swan All All-in-One Seasoning. Isang Silver Swan sukang puti. Metana pouch okay for people. Plus masarap in any size variant. Pwede na sa isang entry. Kaya magpadala ng maraming entries. The more entries you set, the bigger your chance of winning. 1, 2, Panalo sa Bombrado at Star FM. Radio HMDA CFR permit number 1553 Series of 2021. Importante mag-resistensya ng mga anak. Pero alam niyo bang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified ay doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, at 1% vitamin B. Kaya nagitadaan, matibay ang resistensya, matibay ang katawan. Yan ang doble tibay sa Bear Brand Fortified. Double Tibay refers to tibay resistant nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang oras ay natid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation ISO Certified World-Class Quality. ACS! Bombrado Bacolod. Sige, pabalik rin sa aton sa pagpagagat. 44 dito sa kaligid sa Tangang Rasosolang alang na siyempunta. Sabi na ka sa sponsor back time na itong gano'n ang Santos Rosario. Kagang bumuhay sa gabi. May mga katsubong po si Spino nagpasarama sa pagpapagod pumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa Crucis Center All Rowan sa Colo. Basta radyo! Bumbo! Bombrado Bacolod.